Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Isa ka maalwan nga Ilonggo nagkabit sang tinapay sa Iloilo Diversion Road nga nakabenepisyo sa mga pumuluyo. Kag nagkalain-lain nga imahe ni Beren Maria sarang makitaan sa Marian Exhibit. Madamo nga mga maalwan nga individual ang nagpakita sang bulawanon nga tagipusoon paagi sa mga donasyon kag paghatag sa mga pagkaon, ilabi na sa mga nagakinahanglan nga mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Kalabanan diri ang gikan sa pribado nga sektor. Isa ka pamatuod amo ang ginpakabit nga mga ginputos nga tinapay sa bike lane sang Iloilo Diversion Road nga nakabenepisyo sa mga Ilonggo. Target sini nga mapakaon ang mga masami nga nagaagi sa bike lane sang Iloilo Diversion Road. Ilabi na sa mga aga pa nga nagapadulong sa ilatag sa katrabaho. Pareho na lang sa mga nagabisikleta, mga hardinero, mga traffic enforcers, kag iban pa nga mga pumuluyo. Magluwas diri, kahapon man nga adlaw may mga donasyon nga nabato ng lokal nga panguluhan gikan sa San Miguel Brewery Incorporated. Nagkalain-lain nga mga imahe ni Maria gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa Isla sang Panay ang nakitaan sa Marian Exhibit sa parokya sang Our Lady of Miraculous Medal. Angot man sa paghiwat sang ika-50 nga kapiestahan sang parokya sang Mahal nga Birhen Medalyon Milagrosa amo ang pagpatigayon sa sini nga Marian Exhibit. Kapin 60 ka mga imahe ni Maria gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa Isla sang Panay ang ginpasundayag diri. Ini na ang ikatlong nga tuig sang parokya sa pagpatigayon sang sini nga aktibidad. Ang ibang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.